diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:38. This time, Balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon na balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-6 nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayontang nga oks lang kita sining mga inoras, no? Kung way man lang sang dapat nga kalatuan, kag kung nakapabaksin na ikaw, mas maayo nga yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Pero kung may mga kalatuan nga hindi gid mapaiway sa sining nga adlaw, manti Biyernes sa lakuan ini nga adlaw, pwede lang kamatamat, no? Pero naka-face mask, facial social distancing, amo lang na ang bitbiton ta sa aton sining paglakat sa sining adlaw, sa aton sining tagsa ka mga kaladtuan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa mga kabaranggayan kag kapurukan naton diri sa syudad mga kaaksyon kabayontang oks lang kita sa sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalonta dugay-dugay ang mga balita nga isalyada sa aton sining nga mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues. Dalonta man pag may time karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kalakipman sa Oriental side. Sa aton sining nga isla sang Negros, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapangamusta nato ng ato sining nga mga kaaksyon sa isla sang Panay, no? Sa Panay, Iloilo, sa
Iloilo City, sa Guimaras, Aklan, Capiz, Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pagwaragwag sa sining udto, while ginagapamati kamo sa aksyon na BBB, kaming bahala sa pagdala sang mga balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Kag kalakip man sa kinandan ako ang inyo sinika aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta si Aksyon Eden Aboso Task Force ESF may mga nagakadakpan sa gihapon nga nagapasulod sang pork kag pork products so gikan sa mga lugar nga may ESF diri sa Negros Occidental. Manteng Negros Occidental nagapabilin nga ESF free mga kaaksyon. Kalakip man nga na aton hibaloon karon dugay-dugay kay may mga reports nga daw may isa ka pension house kuno nga ginagamit quarantine facility sang probinsya diri sa syudad sang Bacolod, no? Ang pension house nga ini lantawon tanay ko nagagamit kag pa-quarantine area gid man sila kag di daw wala man magagi sa syudad ta kag wala kuno lisensya sa Department of Health nga i-quarantine ining mga kauturan ta sa sining pension house. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, vaccinators sako na sa pagpabakuna sa mga kompanya kag mga subdivisions nga nagpangabay. Kag Bacolod City wala sang aktibong bagong variante sang COVID-19. Samtang sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, bangkay nga nasapuan kaina sang aga, biktima sang paglutang sa Barangay 2, nagapabilin nga Mr. X, kapulisan nagapanawagan sa iyang himata. Kag sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, isa sa duwang nadakpan sang Philippine Army sa Binalbagan, ginrelease na sang PNP. Kag angot sini patay nga lawas ang NPA, wala pa nakuha sa Binalbagan mga kaaksyon, ining natabo nga inkwentro kahapon, more or less las 5, nga isa ka membro dere sang Philippine Army ang napilasan mga kaaksyon kag isa pa ka sibilyan bangod sang panibagong enkwentro nga natabo sa area sang Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan, no? Kel din aksyon dring isa ka kuno miyembro sang New People's Army o NPA sa panibagong enkwentro kahapon mga las 5 sang hapon. Nagpatigayon sang hot pursuit operation kag clearing operation sa Sitio Binigsian, Barangay Santol ang tropa sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army matapos ang enkwentro nakaligad tublang adlaw mo sang August 3 sang nasumalang nila ang more or less 5 ka mga persona nga mga rebelde naglawig sang 5 ka minutos. Resulta dire nga naigo ini sang bala sang pagluthang si Private William Paul Tabafa, 25 anyos, kag tumandok ni siya sang Katmunon Esperanza Agusan del Sur nga naigo naman sang string bullet sa nawalang dulungan ang sibilyan nga si Henry Prial, 50 anyos, kasado kag residente sang Sitio alias Barangay Santol sa among Banwa sang Binalbagan ting duwa
ka mga pilasyon ang gindala sa Ignacio Arroyo Memorial Hospital sa Banwa Sang Isabela, no? Kag ti padayon pa man karon nga ginahibalo ang identity sa sining isa ka NPA nga napatay. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa BGMP, nakabaton sang report nga handa magsungka ang isa ka preso nga nakapalagyo blato si Montoya, no? May report ang BGMP nga nakabaton ini sila sang informasyon nga magasungka ini siya, no? Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga balita sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Goti, 24 anyos nga lalaki patay matapos malapakan sang wing van nga trucking. So lubutong yan naman, way naman si Aksyon Rofo dita din sa gakadtuman. Samtang sa balita nasyonal, Lambda variant panibagong paandam sa Pilipinas. Kag COVID-19 vaccination program sa mga bata ginsuportahan ni Senator Kiko Pangilinan. Kag Malacanang pagatunan kung pwede pa malagas ang napaslawan nga ginpromesa nga insentibo sa gobyerno sadto kay Onyok Velasco. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagachibog ng halos kalabanan, ang iban sini nag-monitor dari sa atong sining program. Mayo lang ang pagpamati dira sa inyo sa mga kaaksyon ta kung yara kamo sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook account, no? I-likes lang kag i-share ang atong sining programa pagi sa atong sining wall dira. I-like lang kag i-share kag sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa Small Town Lottery o kung STL, ang first draw result naton sa sining adlaw mga kaaksyon, August 6, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 5 kag 7, liwat 5 and 7. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha. Kay tirahon ta na yan. Mga tamyaw na. Nagpadala na sa ila sining mga talamyawon na. Sakay ang Hilita Gavilanga Malapitan. Salamat gid ang Hilita Gavilanga Malapitan. No? Tolero Insipido Margie. Salamat gid. Hel Javier. May lang pagpamati Hel Javier. Kay Marie Phoebe Lidica Gumadlas. Thank you so much, Gid. Gloria Espinosa Istores Abalahon. Kay Susan Gonzales, Cherek, kay Sarah Jane N. Lumanog. Thank you so much, Gid. No? Kay Biko Pilar ka, may lang pagpamati Vico. Sa kay Enski Guanson Albia. No? Maricon Aliosa Tambanillo, Roseline Colinco Baldisemo, sa kay Cherry Ann Mandawe, Hanagatso, may lang pagpamati Hanagatso, kay Mary Jean Dumapit, Rochelle Montenegro, Micael Impase, and Maria Luisa Santillan Halyares, kag Rich Hamison. Salamat gid, no? And
Bang iban ka matamat na dula ka ginaw 85 pa din nga akong magic ayo karon nag 74 na lang oh. Gatalikod dayon sila ba. Kay Madam M. Sabuso, salamat gid Madam M. Abuso. Kay Red Samison, Veronica Santillan Manokan, sa kay Regine K. Ganica Luntao, Marijo Olivar, sa kay Dads Aberia, kay Christine Chavez Rizaldo, Inday Tintin, kamustas pari Philip dira, no? Salamat gid Inday Christine Chavez Rizaldo, no? And sa kay Erwin Dicatoria Gonzales, kay Joff Piant, Amifil Ormando, si Melinda Dimirin, kay Ma'am Vanessa M. Mayo. Thank you so much, Mayo. No? Sa kay Arlene Biligorio, Humalumina, kag Aiza Bantilan Malayang. Salamat, gid. No? Rita na sa iban pa. Abril Palmones na rapat. Salamat, gid. No? Okay. Narapat Hagurin sa Ragnar sige and Jerry Oraban no ginapang suli nila doon hindi ko maintindihan no Jerry Oraban sa kay Jomar Pabiliar, Jomari Oxeda, sa kay Faith Flores Alba, Robert Agoyo, kay Junjun Mayordomo, Angelita Gabilanga Malapita, no? Tolero Insipido Marje, Hel Javier, sa kay Marifibi Ladica Gumadlas, sa kay Gloria Espinosa Istores Abalahon, Susan Gonzales, Chirek, Zara Jane In Lumanog, sa kay Vico Pilar ka nabasa tan ni kina kag kay Maricon Alyosa Tambanilio kag sa iban panaton nga mga tagpalamat hindi ko na makita di ang mensahe ninyo pero hatagan tanay talupangod karon dugay-dugay sa mga mensahe ninyo kay Rich Hamison. Thank you so much gid Rich Hamison. Thank you gid Marijuan si Juan Monserrate gali shout out Kuday Monserrate. Mary Juan Monserrate. Thank you so much Juan Monserrate. Kamusta na dira sa Bliss Project Manapla, no? Rejantan Villalon, salamat gid Rejantan Villalon, no? Thank you gid sa kay Kagawad Imbong Jocampo at Yakim Eriman, sa kay Donald Cabasag, Tolero Insipido Marje, Jinky Dialagdon, please greet happy birthday sa inablos ko, si Lakli Jane Nagor. Thank you so much gid kag happy birthday. Jerry Limaco from Bangga Tutong Filisa. Thank you so much Jerry Limaco, no? Kay Eric Rojo Asyado sa Quezon City, Manila. Tamyaw lang sa Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, no? Thank you so much, Chirek. Then si Red Samison, ara sa sumag, pa-shout out lang sa akon, Papa Dolfo Hamison sa Central Manapla. Thank you so much, Red Samison, kay Papa Adolfo Hamison, dira sa Central Manapla, sa Barangay Purisima. Narapat Hagurin Ragnar, Carbik, monitor. Carbik Mandalagan, sir. Thank you, Gida. Ana Sinoro, Rejantan Villalon, sa LGU Victorias, monitor man. Si Judith May, Kaalim Gler sa Articona. May lang pagpamate, Action Rex pwede kaas ini-info sang mga requirements magsakay sa Ruro Pakadto Dumangas. Artificial test lang Amo lang na, dalon lang ninyo, no? Okay, George Gargaseran, Hill Javier, may lang pagpamate sa kay Crystal Faith Sinia Canlas. Ano ning kuha ni Crystal Faith Sinyas Canlas man? Crystal Faith Sinia Canlas, please. Hindi ko ma-check din. Kung sino man, may load please. Okay. Napabuto sa iya. Ayo. Okay. Sige, Judith ni. Vicente Samulde, Novi Magapan. Salamat gid kay Rambit Nolias, no? Dara sa Barangay Tabunan. Ayos, sige, dali gilang mga kaakson.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 na nga tunuras, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Steady pulse lang kamo anay dira, no? Kay mahinang kalaban Pwede ba lang nga mag Ari Pagido? Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga tunuras, 12:01 na mga kaaksyon. Sige, lambadahon ta ng mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon ta ng balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol, no? Ini may kangtanan sa Bureau of Jail Management and Penology nakabaton sang report nga handa magsungka kunong isa ka PDL to nga ginapangitabla si Montoya nga nakapalagyo to, siya na lang ang nabilin nga wala pa madakpan sa ngaton sining nga mga otoridad as of this broadcast time, no? Ambot kon pruti mapadala siya kuno sang informasyon sa BJMP kung ma-surrender siya o kung din siya na yung dampi, no? Ihibaloon tabi sa kay Aksyon Eden Abuso sa patrol sining balita. Yaring report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex daw nagkakapoy. Kakapoy mga panago. Action Gani man do pila na kabulan to sugod sa nagpalagyo ni Islaman? Sobra na isa ka bulan. Action Rex June 29 pa mo. Okay. Nakaisa na kabulan sang July 29 plus 6, 7, 8, 9 days. Ete may 31 ang July, te. Nakapoy naman siguro. May nabaton. Ti daw sa ano lang nga panago ang obrayas ni?
Oo, kagwa man sa tuon sa presuhan, pero to preso lang man sa gyapon. Kaya Oo. hindi man sa makahimo sang gusto niya da. Unless kung nagpa-plastic surgery, plastic surgery? surgery. Oo. Oo ba? Ang lain lang. Naglain ba na wong yaw? Ang tsura, ito si aksyonaning na bala. Ang namalain, bra. Nagkuris-kuris ng itsura ya? Oo, pero nang may legit source, Action Rex, ang Bureau of Jail Management and Technology 6, niya angot sa direke hambal ni BJMP spokesperson Attorney Janice Anthony Dohilio na ti handa magsungka sa otoridad Action Rex. Ining si Alejandro Montoya, apang ginakabalakan sinikunong iya seguridad Action Rex. Ati kung magsungka siya, why man na diferensya action na din. Basta importante, sungka lang siya sa insakto man sa mga otoridad ta. Yes, basi tamaan bala Action Rex sa tanaw bala sa mga teleserye nga abi aguro pag dakop sa iya. Kulakaon da siya. Hindi man siguro Piho piho man ko nga wala man siya sa ila lugar, wala man siya sa ila sining nga balay, pwede man na sungkada sa militar or sa pulis da sa iyang area kung sa din siyang area kay palabot man na niya sa BJMP. Correct, Action Rex. Bisan mo magpalapit mo sa Action Rex. Bisan sa Action Radio pa siya magtawag, sir, masungka ko, ari ko sa Talisay, sir. Hindi kantuan daw yung kapatrol. Correct. Tiyan mo na hambal niya Action Rex. Pero Gusto ko abi na. si Action Eden lang ang akon nga sungkaan, pwede lang na. O, pwede gid na iya. Si Kasi Action hindi ko Eden pa kapuli. niya. Ha? Kasi hindi ko kapuli. Kapuli Kapuli. Mas importante na Action Rex. Pero hindi mabulig sa akong napamati. Magigsubuang siya Alejandro Montoya. Pero wala nang isa sa pasalamatan. Ano ganin yung kaso ni Alejandro Montoya? Same man Action Rex. Diba? May carnapping, may murder. Mga grabe Action Rex. Sila-sila lang man sa mga buhay mo. Pero taga Victoria, kidiin siya. Bal Action Rex ni Attorney Dohilio, mo lang na nagpasalamat man sila. Bangot nga nagka-kooperar man ng pamilya. Kasi sure man sila Action Rex nga wala man itong kakadto. Kasi may mga teams man sa field bala nga nagasigi yapon. Tracker teams, naga-coordinate sa pamilya, nagakadto sa mga whereabouts. Sila bin Action Rex, may mga possible leads sa bulig man ng impormasyon nga ginhatag ng Daniel Tamon kag Francisco Efogon. Nga si Francisco Efogon, Action Rex, isagin niya itong upod yagit pala. Di na sila subong, balik na nila sa BJMP nisla, tapos na itong ila quarantine? Nang si Efogon, Action Rex, wala pa. Though, kay isang lang ko siya liwat na dakpan. 21 days, kini Action Rex mo ang ilaya quarantine. Para mapasiguro nga hilway sila sa COVID-19. Si Kabay pa, pagbalik na nila, hindi na sila mapuntat liwat ng magwa. Kaya, wala pa sila guro nakapoy magsigi, kalakat-lakat. So, kung diin sila nakabuhok, ang kaputok-putokan, magpanago, wala naman sila ginapos ng freedom, magwag nga ginapangita man sila. May sala man sila sa layi Action Rex. No? Pero anyways, promisa man Action Rex, nagpanawagan si Dohilio kay Montoya na magsungka lang bala sa otoridad. So, nagpromisa nga, syempre, ihatag yun sa iya ang iya sinitawhanon nga kinamatarong. Kag madumduman Action Rex yung base in Webes, ang kagahon, ang nagpalagyo, ining siya gikan sa Negros Occidental District Jail ang magutod tubalang nga napatay nga Sanday Marvin kag Danilo Celeste, samtang liwat naman nadagpan Sanday Daniel Tamon kag ining si Francisco Efogon. Pamatinaton si Attorney Jairus Anthony Dohilio. Bigyan siya ng Graw tudod ang signal yaw. Action na din, di mamurutan ang iyang tingog dra. Sila Action Rex, pabati sa lang karon ang tingog niya Attorney Dohilio. Basta mo na nahambal niya kung nagapamati si Alejandro Montoya, wala sa problema kay protektahan gid siya, ihatag sa iya ang tawanon nga kinamatarong. Pero syempre hindi ihatag siya kailwayan, ibalik lang siya sa iya sininigin halinan dito man sa NODJ Action Rex. Ayos. Action Rex, yes, sa balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Indinaboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Gidakson na Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:08 na nga tunuras sa ato sining mga kaaksyon na relax lang anay kay may pampakinis pampaputi kita sa Serbisyo. Katuantang balita ni Akson na Brian Morden sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan no, sa sining vaccinators blang sako na sa mga pagbakuna sa mga kompanya kag mga subdivisions nga pangabay, no? May mga vaccinations nagli sa mga subdivisions kag mga kompanya man kung depende kung may request da kag i-honor sa ngaton sining mga vaccinators, no? Kag Bacolod wala sang aktibo nga bag-ong variant sang COVID-19 taliwas to kahapon nagpangayo man to sang pasensya gani si ang spokesperson sang DOH bla nga nagsala-sala siya. Okay, baloon tang balita ni Akson na Brian Morden sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Akson na Brian Morden. Akson, Brian? Action Rex ang pinaka-action galikon ang taasang vaccination subong sa area sa Mandalagan nga si Timol Action Rex. Kay ang pila ka mga vaccinators ang nagapanulong na sa pang-vaccine sa mga kompanya diri sa syudad sa Bacolod. Subong man sa mga subdivisions Action Rex kag iban pa nga nag-request nga gusto nila magpabakuna sa sina nga lugar. Sunod diri kay EOC Executive Director si City Administrator M. Ang, may mga kompanya silang gina-akomodar kung ang isa ka kompanya Action Rex may ara sang 300 pasaka nga mga personnel nga gusto bakunahan dira lang sa ilang lugar o kung din nga venue nga gusto nila. Kay ang nasabot nga ideya nga ini dako nga bulig agad hindi magdagsa, hindi dalalamo ang mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod kag dilikaw sa laton kung may carrier gid man sa mga vaccines nga nagalilinya kag nagahulat sa ila sini nga turno. The same man sa mga subdivisions kung may ara sa naga-request dapat nga damo gid kay kung maglubo sa 300 may Manila gina-akomodar. Kundi ginalihog na lang ang magpadulong sa mga barangays nga dito may ara sang ginapatigayon nga vaccination. Agod mas mapadasig pagin Action Rex. No? So sini nga mga tinion suno kay ang madamo sa nakalista karon sa EOC nga suno siya ti ginapasunod ya lang ini or agad nga hindi lang gid mag-ayawan manhulat ang iban Action Rex. Vaccination drives may mga government offices or mga companies na tagdamo na empleyado so kami on site vaccination. So meaning medyo ang tao na iginpadala sa muna nga mga lugar ma'am instead dito sa My City Ball na mo sila. So, instead na makanto sila sa mall, ang vaccinators ang makanto sa ila. Yes, oo, sila na lang. Okay, So, saan Sila magpagusto sa ila na lang workplace mismo. After vaccination, balik sila sa opera. Okay. So, wala pa yung masyado after wala ang vaccination. Balik sila na. Action Rex sa mga porsyon sa palayag ni Councilor o ni City Administrator M. Ang. So, padayon sila nga nagabaton subong sa mga tawag sa mga kompanya sa kung sino may luyag kag naghambal man sa diri nga si way niya pili ay sang bakuna kung ano lang nga bakuna ang madala dira kag kung sino ang mabakunahan nga way sang problema
paghimuon nila tanan action Rexa. Kag klaro man diri ni Emang nga wala sang aktibo subong sa naman nga sa isang variant diri sa syudad sang Bacolod Action Rexa. Kay kani nagpagwa sa niligat to nga adlaw ang Philippine Genome Center nga mayara sa mga bago nga mga variant sa bakuna na lakip diri syudad sa Bacolod. So no kay ang sa nagliligad pa na nag-alalayo kag naka-recover na Action Rexa. Late ang Philippine Genome Center sa pagtabwa sa ila sini nga result. Pero nahangot pa ni ang ngati ang nasambit yang genome medyo madamo sa gina-uploadar amo na nga tiga-late pan sila so igo mag-abot kung kisa ang ila sini nga result. At mga tao nga natumod nga may ara sang amo na nga variant nakapauli ng iban sila pulayan kag maayo na ang sitwasyon Action Rexa. Pero sunod kay ang nati ginamonitor gid nila ini, kung nila ginapabayan sa gihapon ang ila panawagan gid. Apisar nga ang Bacolod sumong 800 plus na lang ang aktibo, pero sunod kay ang pumuloyo hindi gid na magsalig at ayon ng gihapon ang health protocol standards nga pagahimuon para hindi na ta magbalik pa sa nagligad to nga mga problema Action Rexa sa binulas. Hindi na ang case ang na-detect action bracket ang nagbigan para na bago lang na pagwa ang report ang ipagwa sa aton sang Philippine Genome Center. So iban nila na pagwa na tapos sa mga isolation facility. But we are watching kung subong ang instruction ng DOH kung may ara ng mga specimens kani ang mga molecular laboratories should send them kung may mga specimen nga mag-qualify sa criteria for genome sequencing, di dapat ipadala nila. So far siguro dito wala pa kita pa right now, thankfully wala pa kita may na-detect na active case or active cases. Ang palayag ni ang angot sa bag-o nga variant. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:16. Isunod tagilayon ang balita ni Action Eric Magbanwa. Update sa sining bangkay nga nasapuan kaina sang aga. Kamusta ang tabi ko may identity na siya ti padayon kuno nga ginaulat pa sang kapulisan no panawagan pa ang kapulisan sa pamilya sining biktima mga kaaksyon taga diin ni siya yan kag way time ibaloan kung taga Bacolod gid man siya o kung taga Negros Occidental no ibaloon tabi we have Action na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office sa detalye sining balita Action Eric. Oh yes, temprano ka pa. I was surprised, Action Rex, no? Oh. I not expect, no? Temprano pa ko yan, no? Ayun, di purma. Sige lang, wala kay baki-bakion talaga niyo, Budlay, kuha pa ba? Budlay. Kung sa mga busong ni, Sige lang, wala. ay, Diyos ko kapakabuhi, no? Anyway, Action Rex nagapabiling yapon nga Mr. X kay mismo ang kapulisan sa station number 2 nag-problema gid sa sining identity karon sining persona nga nasapuan patay kay nasang aga mga more or less siguro mga alas 5:30 ini nakitaan ang patay nga lawas ang tao sa isa ka e-bike driver dira sa may Barangka Street Reclamation Area bali na sa Copa na ini sang Barangay 2 alas 5:30 kay nasang aga. Now, wala gid sang mga wallet o kon shall we say identity ining biktima magluwas nga ginabulobanta ni Police Captain Paul Pendon Paul Vincent Pendon ang hepe sa station number 2 nga posible nagapangidaro ni between sa 30 to 40 anyos no kag may height ining more or less mga 5'6" o kon 5'7", no?
wa amo man na ina ang description so nga nakuha sa station number 2. That's why nga nagapanawagan siya pagi sa sini nga parawagan sa mga pamilya kung sino dira ang wala makapauli kag sigo sa description nga ginhatag ta bagulang gid mga 30 to 40 years old ini ang lalaki kag sa nasiling tanan mga 5'6 to 5'7 ang height sini mahimo mag-coordinate sa opisina sa station number 2 sa Do wala pa di sang naka-check kay Naxo direct no daw ay gid sang pamilya ginang nagpalapit sini. Why kay mismo gani ang bangkay at susubong sa may abi Pinular Parlor kung gani sila gani inipinton nga kung hindi sila kakarikta anay sa station number 2 kadto sila anay sa abi Pinular Parlor para nga ma-check nila ini action Rex kung pala isa ini sa mga pamilya nila nga wala makapauli no. Pero ang initial investigation kay na sa police na to ni Captain Pindon nga daw mga between kay na alas 12 o kung nalaw na kagahon may linupok na batian sa sina nga lugar ta Rex. Wala man nato ginmain sa mga pamuluyo ang mismo nga pamuluyo kapangalag akong diinto nga lupok ayon naghalin mong ang nabatian nila mga between 12 to 1 p.m. kay na sang kagahon ang buto sang aga mga 5:30 na tribukahon na nga may patay nga nasa puwan kag amonigli ang lalaki nga posible gintiro kay na sang kagahon sang babatian nila ang asod-asod nga mga lupok kay na-recover ang duha ka pasiyo mong kag isa ka bala sa ginaligar nga 45 caliber pistol. Apat ang igo sini Axorex ang biktima according kay na sa Soko nga na istorya ni Captain Paul Vincent Pindon pero hindi pa sila kasigurado kung bala pangayaw ini kay mismo din ang mga residente kay na daw hindi nila makilala mo ang itsura so posible sini ni Pindon may pero jutay na da pamalay action Eric. Jutay na pamalay sa may tower na tawag na tower na sa barangay 2 dutar na pamalay Axorex Odom dumamo dira man na sa patong patay nga lawas pa sa tong uman to bla nasyonal to nga gintiro man nga sa uligre na diskobrihan nga Pinoy kilito dito yung uman no da man nga lugar na sa puan ang uman atong to duwa nga ang duwa pagidyang nagtiroha natirohan to layo to ya adra na yan napatay ang kadang kagintiro ang uman nasyonal to sa uli Pinoy man lang kilito ati ang pamilya nga dito daw na mga lugar na mag-coordinate sa pulis naton mo so dira nga lugar aksyones do madulom gi man na kadto kaon blad na kasi Kwawi nga lugar hindi ka na makakadto kundo wala ka man lang da sang purpose nga kadto anti amo to nga nakibot na sila gani katong linupok kay sa kagahon amo na to ling resulta nga may patay nga lawas sang tao kag posible dira sa gintiro Axorex kay dira man na recover ang mga pasiyo kag balat sang ginaligar kalibre 45. Pamati alta palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sang Police Station number 2 sa NTV Exclusive sa Action Radio. Subong ulat yapon ang aton nga istasyon sa kung sino man ang maka-identify sa atong biktima para mampisa na naton ang sunod nga tikang para sa pag-imbestigar sa identity kag motibo sa pagpatay sa aton nga biktima. Kasubong man ga ulat kita sa mga witnesses nga makatudlo o nakakita sa insidente nga makatudlo kung sino ang suspect sa nag-ubra sa krimen nga ni dito sa Street. Sa initial nga investigasyon namon lamangkot sa palibot around 12 to 1 a.m. Minabatian sila nga lupok pero wala sila kabalong din. So pag-abot sa aton yung investigador, na ni siya pag pinasubayan na ang bangkay. So subong amo pa japon ang amon nga pag-ulat sa mga witnesses kag pamilya for further investigation. Ang gulo kita nga ginalagtaw nga may posibilidad dira sa ginpatay kay dira na recover ang mga empty shells nga ginagamit sa pag-luthang sa iya. So cartridges na recovered namon hindi pa namon ma-determine kay wala pa man ballistic report pero ginalantaw namon nga dot caliber 45 ang basiyo na na-recover. So kung may ara na sir nga maka-identify or ang pamilya mismo yung kadto namon, that's the time nga mampisa na namon ang pag-imbestigar sa kabuhi sa aton biktima, ano ni siya sa buhi pa siya para malantaw naton kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. So, sa na palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang liabil ang di actually pamilya, Axorex mong, that's why nga ginulat nila kung sino ang mag-claim sa sining ginpatay, dira sila magkasugod na sa investigasyon, kaya of course, ang ila dira nga imuon, ang pamilya na interview nila kung may ihibalo sila, kag diri ba nila mabala, Axorex kung anong background gin sa sining napatay, kaya gusto nila ma-check ni mong
ang background sang napatay ni kon ma-identify na gid man, no? Ako may pamilya nga nagpamati karon gugtos sa number 1 program sa BBB, coordinate ka sa police station number 2 or if not, kadtulon danay sa may abi funeral parlor Sa para Big ma-identify. Funeral Parlor kaya radang biktima mo. Oo, kaya ang igo ito actually sa 4 bilog mo. Ay, pagibiyas ang apat ang igo sini. Apat according sa kay Police Captain Paul Vincent Pinton sa interview nato kay duha ka basiyo, isa ka bala to sang 45 caliber pistol, no? Ang na-recover kay inang lugar ata to kasimpong na ang lugar mo. Manang sure kay may nakalapay dira nga e-bike driver nga nakakita kay kun wala ti basi kon nalambutan pa na din nadlaw kag sinimana kag patingalan na ng tao da nga may hindi amo nga baho nga mag-usbong da, no? So mo ning subong aksyon sa ginapalipas so mo ning Police Captain Pindon kon sinuy ni ang Halin sa napatay. karsada da lapit-lapit lang din ang butang siya. Lapit lang aksyon ang karsada natin ti pagta-sekan sila da mga katigbawan, mga kahilamunan nga lagba da. Iba nga na yun, naganigariya kon daw abuton sang ilang kalain siya, no? Grabe, ginbilin lang da guro. Dra lang ginpatay siya, no? Dra sa ginpatay kay ara pala tang tulo sang dugo aksyon mo. Way sa panapton nga pang babaw. Why Ano sa to payo? ganing sok-sok yung short to? Short o Short largo? pa lang to aksyon nga daw kaking kulor. Pag wala na sa sang bayo, no? Why naman ibang gisa nga description. Way man mga tato, ne? Why isang tato nga nakitaan tong pulis naton kay nato. Tandaan bala sa pamilya niya. Gani, amo na lalaki, mga between 30 to 40 years old, ang height mga 5'6", 5'7", no? Amo naman ang description niya na. Pero amo na, basi isa sa mga pamilya nyo nga wala ka pa uli, hali kagabi, hasta kay nasang kagahon, basi kon wala kabalo, basi may sabid man yung anong sitwasyon, coordinate lang na isa ko na sa police station number 2. Oh, kundi gani direkta sa may dinto gani? Kanto na sa sabi, pero Sa na parlor. Para Abi funeral. Oo, para ma-check nila to kung namugi man yung pamilya na nadulak. So, kag base pa man lang nga makahatag ka mo dugang information sa pulis naton kay sila ni Pindon para makasugod na sila investigar pagi sa pamilya kag kunanugid ang background sang sining napatay kag kung may mga sabid-sabid ini or base may mga record man matakmalo depende na sa pamilya kag sa identity sang biktima nga ginlutang kaina sang kagtahon dira sa may area sang Parangka State sakop ni Nibali sang Barangay 2 siyudad sang Bacolod. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Pumana nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon tadira nga kung may himata kamo nga wala makapauli or may naibaluan kamo nga since pa kagabi, or before magtungang gabi or kainasang kagahon nga wala magkapauli, lihog lang tayo check ninyo sa area sang Police Station 2 kundi ganidra sa Abyss Funeral Parlor, no? Para hibaloan tang identity sini kay bisan ang kapulisan ta nagalibog pangulo kung sino man ang identity sa sining patay nga persona kaina dra sa reclamation area. More or less 5 ka basyo sang ginapatihan caliber 45 ang nakitaan mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon ta daligid lang kay matagtanay pila ka mga importanteng mga komersyalo. May tisiko lang. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamat. Ayos. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Manamyaw tanay kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Out lang kay Tel-A. Okay, pa-shout out lang gali ni. Telma Igiko, Lydia Bibing, kay Jennifer kag Comarco Endring, kay Solid Muni nga tagpalamati to Rex, Baya Radio. Sa Barangay Estefania. Thank you gid Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda kag sa mga kaaksyon naton dira. Kay Diosdado Proponga may lang pagpamati, tamyaw lang si Lingol Matico Proponga sa London, England, sa kay Mary Jo Olivar. Thank you so much Mary Jo Olivar, no? Talisay ni sa Kativer may lang pagpamati kag happy 49th birthday kay Mitoy Arquio, no? Sang Barangay Araal, La Carlota. Kay Chichi Cabrejas, may lang pagpamati. Chichi Cabrejas from San Fernando, Laguna. Thank you so much, Che. And Ria May Salbuda Ladjo. Yagata si Rex. Thank you, Gid. Ria May Salbuda Ladjo. Thank you, Gid. Lilia Manseba. Thank you, Gid. Lilia Manseba. Gapamati sa Murcia. Kay Melchorita Ferrer. Kay Kisi Simondo. Damo na patay na sa Puanda and the city officials should do something about it like putting up street lights, tanod, outpost, police patrol in the area.
Kisi Zimundo, thank you so much, Kisi. Kay Dennis Richard Tiboroma, thank you gid Dennis Richard Tiboroma. Kay Arex Alpa, sadya kun kamo nga duwa tabuay Action Rex, sadya lang kadlawan ay lingaw man kami mamati sa uma. Okay. Thank you so much Arex Aspa or Arex Alpa, no? Linila Tarosan, salamat gidra sa corner Gatoslao San Sebastian, no? Ariel Kabatak, thank you so much gid Mawi Akol Kanyada. May lang nga pagpamati Mawi Akol Kanyada. Kay Yvonne Grecia Ayaay, may lang nga pagpamati Yvonne pamati sa Zone 7 sa Barangay Handumanan. Thank you gid, no? Slasher Sumugat, may lang nga pagpamati Slasher Sumugat. Okay, thank you gid sa kay Glenmark Solar. Taga Manghanoy La Castillana, Solar Permigid kami pamati sa Action Radio, Pamilya Solar. Thank you so much gid Glemark, no? Glemark Solar. Red Samison, ay sige kaulihi ko live ba? Sige lang i-direct sa. Okay lang na. Basta nulihi, basta naka-live lang, okay gid na, no? Kay Nanay Isabel kag Idilaw sa Victorias, may lang pagpamati. Merly Gonzaga, present na siya. Sherwin Hugos, nagpamati man si Morina Isconde sa Rasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Rolly Istoya, may lang pagpamati. Dra sa Sumaga Market, Rolly Istoya. Kay Nangvel Makulasisang Intes Saldoa. Thank you so much, Gid, no? Cecilia Sadaya, may lang pagpamati sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Thank you so much, Cecilia, ha? Dira sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, no? Thank you so much, gid Madam Cecilia. Elisa Arellano Idanyo, may lang pagpamati. Elisa Arellano Idanyo, great siya lang upod ya sa balaya. Serious gid nga nagapamati ba? Serious gid, ha? Thank you gid Elisa Arellano Idanyo kag sa mga upod mo da sa imo sininga balay. Kay Jane Herale, may lang pagpamati from Barangay Alihis. Thank you so much, Jane Herale, no? Thank you gid Jeld nga ba Buen Consilio Talipan, may lang pagpamati sa kay John Talipan diri sa Quezon City. Pelton Lipora from Pasay City, salamat gid Josefina Locsin Hinerato. May lang pagpamati kay Nanay Ilid dira sa Sumag, 100 years old na pero nagapamati pa sa Action Radio. Also kay Sandra Naresa, may amiga. Salamat gid. Halin sa kay Josefina Locsin Hinerato, no? Suset Talunan, salamat gid Suset Talunan kay Neil Brian Balues dira sa Agisan Himamayla, no? Gatamiyaw lang birthday sa kay Tita Maria Los Balues Tailo. Kag mayong udto lang da sa pamilya Balues kag pamilya Gomez dira sa Banwasang Isabela. Ayos. Anghilita gayon dato Castillo sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Thank you so much Anghila gayon dato Castillo si Anghila. Unliminada, thank you so much gid Unliminada. May lang pagpamati, pa-shoot out lang sa pamilya niya sa taga Barangay 1 Manapla, pamilya Minyada. Thank you so much sa Unli. Raden Kalumba Kalihan, thank you so much Raden Kalumba Kalihan. Maricon Aliosa Tambanillo, salamat gid kay Mike Jan sa Moldi Seba, no, dira sa Moises Padilla. Thank you gid. Ayos, Dad Saveria, salamat gid Dad sa Barangay Sumag, no? Galantaw sila, si Dad Saveria. Okay. Way nang iban, sige Thank you gid dritanay sa ubuso. Mang lantaw to di sa dalom nga portion. Kay Rhea May Salvado Ladjo. Nya gata si Rex. Thank you gid Rhea sa Panyaga. Kay Flor de Lisa Barillo, salamat gid Flor de Lisa Barillo, no? And sa kay Mary Jane Saludares, kag Saludares family sa Banwasang Pontevedra from Hong Kong. Thank you so much Mary Jane Saludares. Ayos. Sige Karon naman ang iban mahinang kalaban, no? Daligid lang kay nanayon talang ni. Standby mga kakson, manumbalik kita sa diligid lamang madugay.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Balikan ta si Aksyon na Brian Morden sa aton sininga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Wala nga pagpamatik Inday Blazadira kag Binji Kuyogan sa Silay City. Thank you so much Sir Binji Kuyogan. Kag kay Roth Gulaler, ginatamyaw ko akon anak si Gigi Gamala ato sa sa Hong Kong, no? Roth Gulaler, may lang pagpamati Inday Roth. Sa kay Yorb Quinyol sa Kingdom of Saudi Arabia, salamat gid, no? Sa kay Christine Minies Villalobos, salamat gid Inday Christine Minies Villalobos. Vicky Zamora Fuentes from Singapore, thank you so much Vicky Zamora Fuentes, no? Marijo Olivar from Talisay, salamat gid.
Thank you, Gid Marijo Olivar. Sige, kantuan tanay balita ni Action na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa isa sa dua nga nadakpan sang Philippine Army sa Binalbagan, gin-release na sang PNP. Tinapasakaan sila kaso ne kag pinaka-latest update sining isa ka inkwentro angot manigyapon sa piyak lang nga sityo. Ini natabo mga kaaksyon. Patay diri nga katapos ang NPAO, wala pa makuha kuno sa banwas ang Binalbagan. Kag may pilason pa nga isa ka sibilyan kag isa ka miyembro sang Philippine Army. Anong latest ning balita upod kay Action na Brian Morden sa Nokpo? Action, Brian? Action Rex, gin-release dito ang isa sa duha kag alegan miyembro sang New People's Army nga una na-capture ini sila sang Agosto 3 diraman sa kaiping purok sa barangay o kon syudad o kon banwa sa Binalbagan. Matapos nga wala man sang may nakuha diri nga mga ebidensya nga pwede siya pasakaan sang kaso. Action Rex, ang gin-release diri amo si George Francis E. Isoy ka Pacquiao ka Pakner amo ni ngalan niya. Undi ginakop sila, way sang may nakuha nga ebidensya, diambal ni Police Captain diri Eliende Ribosquillo ang hepe sang Binalbagan PNP, wala ta sang kaso nga i-file sa iya. Action Rex. So after sang 36 hours, papauli gid ato siya. Why ni di duwan isla? Duwa sila. Action Rex. Ang isa naman niya, nagpagapabilin subong sa custodial facility, ining si Eduardo Mission, ang kaido. Ini siya may ara sang pending kaso nga murder. Action Rex. So muna nga may warrant of arrest ining si Eduardo. So may pending niyang isa? May warrant of arrest nga pending, kay ginukay, so why siya kapauli. Inong si George gipapauli. Even though hindi siya nag-ako man sulong kay Ribosquillo nga kamahin sa NPA, pero kay pagdakop wala man sa may bilin siya, tigit papauli sila. Action Rex. Ang isa diri nga napatay sa inkwentro kahapon sa barangay Binigsian, wala pa rin nakilala tugtog sa sini nga mga tinion. Kay bisan pagani ang pumuloyo sa nasambit na barangay, hindi man nakakilala siya. Pero may mga kuno-kuno dito nga ini siya ang taga Gihulngan, Negros Oriental. That's why suno sa kay Bihanay lang ni sila mo. Ang Binalbagan sa likod to guro dila ko sunado kon Gihulngan na. Gihulngan na gurong sa likod to damping. Ay sila lapos. Lapos lang nimo. So wala gid sa mga nakakilala sa iya. Nag-action si Ribosquillo sa pamilya kasi ara lang dira sa Binalbagan ang iya sining bangkay. Action Rex. Pero i-replay ko ang kabahin ini sa itong pag-release ng isa kag pag-detain sang isa. Ang baka nakakasya nila. Oo. Tapos sa pag-conduct ng investigation dahil interrogation sa kuha, sa pag-check ng record nila, na-discover nga ang isa sa mga nakakasya na pinting warrant of arrest. I see. Ano na si Kaido, si Eduardo Mission. Anong iyang pending, sir? Yung pending sa American sir sa case number 21-069-8 ito sa RTC Gihulngan sa Negros Oriental. Ay, okay. Oo. So ano nga case ang katubangon nila nga duha sila sir sa pagkadakop sila aside sa victim sir nga isa? Isa akong ito sa evidence sir, hindi ka sa kaso sa duha sir, magpapanisip sa kaya isa may warrant. So, pagka-capture sila, wala man ebidensya na recover na posisyon na armas o na illegal na putang na armas sila posisyon
yun. Ilalagin po nagbibilang sa intercommunity na ito dahil sa ang securities na security na based on so para sa ating wala kang hindi ka rin ang basyan para makikitin ka sa tayo ang baso ang isa set. Upon Action Rex ng confirmation ni Riboskilio angot sinasambit nga pagka-capture sang duha kag pakapatay sining ginalagar miyembro sang NPA. Malita gikan sa pakaronan sa Action Rex sa San Carlos kay Eduardo de Casmana sa ligat to walo na kaladakpan sang kapulisan nga nagasululuyok sa illegal nga droga. Kahapon another walo na naman. Tagdamo yan, no? Komunidad nasuyo. Doon nagtingob-tingob sila. Ito kadamo yan sa ila itong kaladakpan niya. Tagdamo, bayi ang Sudrex. Ligat yan. May isa pa damo ko bayi? No, may mga bayi ka kaladakpan. Amo man gyapon nga area to? Dira sulit, barangay 2, mga San Juan, mga barangay 5, barangay 4. Tambihan, nailan ang Sudrex nga mga lugar. Dira na sila. So, medyo masako-sako pang kapulisan sa San Carlos, i-check talaga karon kung ano kanata ng illegal na droga nga daw isa na ka-barangay ng gasuyot kagalanakpan sila. Balita sa Mokpo, Action Brian Modo nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Eden Abuso. I-check ta dira ang balita gikan sa Kapitolyo. Batante sina may lang pagpamati sa mag-asawa nga Donabel kag Polton Espalyardo, no? Everyday gid nga naga-monitor sila. Thank you gid, no? Salamat gid sa halina sa kay Ophelia Galiro Arce sa Isabela. Thank you so much gid. Salamat gid. May lang pagpamati da sa mag-asawa nga Donabel kag Polton Espalyardo. Kag Rosini Tabibiho may lang pagpamati sa kay Rosini Tabibi Roth Gulaher. Tamyaw lang si Biol Kagasmina. Si Roth Gulaler. Almira Lim Malasarte, Kativer, may lang pagpamati. Barrio Garay sa Pandanon Silos, no? Sa kay Romar Tamayo, kag dira sa Hacienda Kandagit Farm Law, on duty guard si Mr. at Tamayo Romar. Alert kami di monitor sa Action Radio Bacolod. Salamat gida. Thank you gid. Okay, sakay si Jerry Limaco kay nasa panintamyaw. Sige. Ayos sa mga kaksyon ta, life extension na vitamin D3 anay. Mayo lang nga pagpamati sa kay Kapchad Feria dira sa Barangay Robles, La Castillana, kag Kagawad Jofred Sapanta. Kagiban nga mga opisyal dira mga kaaksyon, no? Okay, may lang nga pagpamati. Ayos, katuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial.
Ambot dira sa syudad sa Bacolod, kuno may pension house Bacolod pension or nano ining pension house, ambot ko na check ni Action din na buso. May quarantine area na da or quarantine facility na da sang probinsya. I-check tabi kag Task Force ESF may mga nagkaladakpan sa gihapon, nagakadakpan nga nagapasulod bala sang pork kag pork products halin sa mga lugar nga may ESF mga kaksyon. Tinegros Occidental na ibaluan nga free ESF ini mga kaksyon. Yaring report ni Aksyon Eden Abuso. Sa Kapitolyo, Aksyon Eden. Rex, mula mo sa gihapon sa mga nagka-intercept ang Task Force African Swine Flu nga nagapasulod sa pork and pork products sa probinsya sa Negros Occidental gikan sa mga lugar na may mga kaso sa ASF. Pero kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ginasunod sa mga nagkakatagpan nga personang produkto sa ilang mga check-in baggage, rason nga makita ini sang otoridad. Sinibaluan nga ang rason sa mga nagkakatagpan nga wala sila ginasaway sa mga airports o kon seaports sang ila point of origin. Rason nga sa ila pag-intende, ginapanugutan ng ini nga magasulod sa Negros. Palayag ni Decena, wala na sa mga konsiderasyon nga ginapatuman ang task force kag istrikto nga ginadumilian nga makagwa pa sa puerto kung port sa ginabilian ng produkto, rason nga ila ini ginapabalik o po na ginasunog. Pamatinaton si Dr. Renante Decena. Sa mga project, mga going technical, isang mga presentation. May technical pa sa Hindi ma-insendihan tingog ya. Aksyon din. Action Rex sa samtang atong gin-mention ito pala kaina, nakigamot ito dayon kay Governor Bong Lacson. Wala niya na palayag ang pangalan pero ang malapit mga mandira Action Rex sa Bacolod City Public Plaza dira sa may kilig bala. Bacolod pension Oo, amo na Action Rex galing kay T. Wenderson. Hindi man sila tiya ka palayag bala pa interview dayon sa media bisa ng mga security guards, so that's why kay Gov Lacson tanang pakigangot tinigamba siya Action Rex nga may ara gidman pero wala niya pa nangalanan kay ginabala sa daan nga nakabasa sa report niya allegedly wala may ara iya ka probinsya. Yes, gin-coordinate na sa DOH sa syudad ta. Kay wala ka balong syudad ta mo. Ang hambal niya Action Rex, mo pa na yung check niya kasi pagpakigangot sa iya ang hambal ko allegedly ang report niya na bato na muna wala sa coordination o compliance gikan sa DOH. Hambal niya na i-check niya kung Action Rex sa mga assigned balang na personnel. Pero basta Action Rex accredited sa DOH, ginapanugutan lang manakuno mo nga gamiton balang. Kaya ang problema gani wala sang coordination sa DOH, wala approval sa DOH nga ang probinsya himuon ning quarantine facility ang Bacolod pension to. Pero balang ko sa Action Rex ang allegation pa malang ina kay kung wala man gid coordination sa DOH hambal niya nga balikan niya lang ko kung naka-istorya na sa Action Rex kuan man sa committee chairman bala or sa mga na-assigned man na personnel sa mga quarantine facilities. Okay, ang Bacolod nagtalanga sila nga may ara iya probinsya iya nga nabutang da. Paano niyang syudad sang Bacolod man? Di wala pa coordination according sa report from DOH. Pero ma-confirm ta na director na kung bakit italiwat kay Gov Lacson. Klaruhon isang probinsya kay kadamo man sang ila quarantine facility ni kung taga-probinsya ni nga na ginapang duhol sa Bacolod pension niya o kag wala coordination sa DOH kag mismo sa local agency naton di. I-check ta na Action Rex ang amo ina nga report kay si Gov Lacson gasabat naman actually sa tanan ng mga capital official si Gov Lacson ang gobernador pang gasabat rong iba niya wala gid gasabat ayawan kagid kadaya base may meeting sila
Ay, adlaw, kada minuto, kada oras, may meeting. Meeting niya, Blau. Ayo, gabudlay ni sila. Ya, kay budlay labuton sila. Budlay, deduction rec. No, garing lang, hindi man magsabat. Oo, kung mabalaan nila nga media, dugay unattended na. Oo. I-off na lang niya. Ay, kabudlay gid sila, no? Sige, basi kung ma-check mo karon si Gob Lacson kung anong update sini, kung bala may coordination sa DOH kag local agency task force diri sa syudad ning parte sa Bacolod Pension, no? Copy, Action Rec. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Indanaboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Thank you Gidakson Eden. May lang nga pagpamati kay Randy Amarela Arce. May lang nga pag-monitor sir, no? Lisa Montecastro. May lang nga pagpamati. Lisa Montecastro Narciso, no? Alin Himoteya. Alin Lowe Himoteya. Dra sa Kawayan. Gloria Espinosa. Estores Abalahon. Kag kay husband niya Noela, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Kay Randy Arce, salamat gid. Kag kay Wen Argelies Jacinto, salamat gid. Thank you gid. Ayos, sige sa mga kaksyon ta, tirahon ta na yung balita ni Akson Roger Gotibo. Kay dugay-dugay ara na nga to sining counterpart sa Iloilo, ang Akson Radyo Iloilo, no? Makadto tanay mapakadista, hindi may kangtanan sa 24 anyos nga lalaki, patay matapos malapakan sang wingba, no? Nga trucking blood dito sa syudad sang Cadiz. Yaring report ni Akson Roger Gotibjer. Action Rex, isa naman ka-aksidente nagluntad sa bahin sa National Highway diri sakop sa Barangay Tinabaso sa Cadiz, nagresulta sa kamatayon sa isa naman kanagamaniyo sa single motorcycle. Ang biktima 24 anyos sa edad, kilala kay Angelo Piliado Jr. Masula, residente ini sa Purok 6 sa Lagranha, Barangay Lagranha sa siyudad sang La Carlota. Ini ang nagamaniyo sa Honda RS125 nga single motorcycle nga sa diin nakaangkon sa pagka-aksidente alas 6:10 sa tangla kagabigid lamang sa bayan kilometra 66 overflow area National Highway sa may kurbada ayon nga porsyon malapit sa talyer diri sa may sitio Lag-asan, Barangay Tinampaan. Ang driver naman sa isa ka wingban nga Poso Fighter truck nga sa diin karon detinado sa bayan sa Cadiz City PNP para i-prescribe ang detention nga 18 hours sa sining kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Ginkilala ini kay Jose Sunny Boy Lariosa Iiwayan, 39 anyos sa edad, may asawa, kag residente sa Purok Amor, Barangay Villamonte sa siyudad sang Bacolod. Suno sa report sa investigasyon nga gipatigayon ng Police Staff Sergeant PG de la Cruz kag Police Staff Sergeant Mark Caranillas sa traffic section, nagapadulong o kung nagabiyahe south to north direction ang single motorcycle nga ginamaniho ni Angelo Piliado nga muning biktima, samtang biyahe naman halin sa south to north direction mo silingon opposite nga direksyon ang wingban nga ginamaniho ni Jose Sunny Boy Lariosa. Sa tungod madasig ang pagpadalagan base sa investigasyon sining naka-single motorcycle nawala sa kontrol ang iya sining ginamaniho nga salakyan. Kag pagkatapos nagsigsag sa dalan sa matumba ini diragid nagtupa sa may front axle sa sining truck kag nalapakan siya sa nainabitan nga wingman truck. Responderan gilayon sa Cadiz Rescue Team upon man makatapos sa kapulisan kag gindala pa sa Cadiz City Emergency Clinic. Apang ini ang biktima nga si Angelo Piliado ang gideklarar nga dead on arrival. Impounded karon ang nainabitan nga trucking sa bayan sa Cadiz City PNP kag mayara naman inisyal nga pag-inistoryahan na sa tunga sa tagiya sang driver kag subungan sa pamilya sang biktima. Ini ang pangtatlo na balin sa tong Lunes sa may sitio Alimatok na sa din 83 anyos nga tigulang man ang nabungguan sang isa ka puso truck kag patay man
sang Martes na tabugan man sang naigo sang guma nga nagtabog galing sa puso truck ang isa man ka 71 anyos sa may Langka Ariglia Barangay Cabao Siyudad sang Cadiz. Kag amo ini ang kahapon naman nga aksidente nga nagtugagid sang asod-asod nga kamatayon sa mga biktima. Report gikan sa Siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Samtang ginahulatang signal sang aksyon no Radyo Iloilo. Dire kita na sa mga kaaksyon ta. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 10 ang aton oras, samtang ginahulat-hulatang signal sa aton sining counterpart dito sa Aksyon Radyo Iloilo. Daligid lang mga kaaksyon sa kay Stitch and Show. Mang, thank you. Baw, sagad na mag-FB. Ayos thank you kita. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay mahatag lang ko pila lang ka commercial. So, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang balitang mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pinggan padayon aksyon radyo Bacolod
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 17 ng oras. Nahapunan si Alex Montisaw. May lang pamati kay Sir Alex Montesa, no? Ayogid. Sa mga kaksunta, daligid lang kay paabot naton si Aksyon na Mario Hilonggo sa siyudad sang Iloilo. Masiway na to tsansa. Kuway na tsansa, ti malrekta na lang tangay, pila na lang ni kagutlo diho. Mga kaksyon sa pinaka-latest politika, ining mayara kunong ginahandom nga Senator Go for President kag for Vice President si Pangulong Rodrigo Duterte sa tandem para sa 2022 election, mga kaksyon, no? Ini matapos nga gin-confirm ni PDP laban President Alfonso Cose nga gina-endorso sang ruling party ang duha, mga kaksyon, si Senator Christopher Bungo kag Pangulong Duterte bilang standard bearers para sa nagahilapit nga pinili ay, mga kaksyon. Ay, perte manino. Grabe maniya kun ay daway nagidya iban niya. Tagin nyo man ang iban sansada nga makapungko bisan paano, mga kaksyon. Ay, perte. Sige, ambot ko na nung mangin resulta sa sining ginapatigayon nga pag tandem sining duha, pero may ginakuno-kuno pa man way pagidmani kay ti September, may October pa. Pagka October 1 dira na mabalan kung sino ang mapilian nga kandidato, mangin kandidato sa palabuton nga 2022 election. Kay kung si Mayor Isko Moreno pa siling niya, hindi mo man sila mapilit na. Kagati subong daw si Mayor Isko Moreno naman ang ginabakol nila, daw hindi magklamo, no? Ay, perte. Si Manny Pacquiao, sige pa man to, ang patigayon sang pag-training sa iya sining nga nagahilapit nga August nga pag-boxing, no? August ano to nga pizza to? 14 or 15, no? Way pagidman sang klarong pag information may kangtanan sa sining paghilapit nga inkwentro diri sa national, no? Ang may turnover man ang pure ining productive use of renewable energy o kon pure sang ila sining proyekto sa Department of Energy o kon DA kag sa ila sining partners, no? European Union Support Axis to Sustainable Energy Program kag ang Team Energy Foundation Incorporated sa Seneco, no? Central Negros Electric Cooperative kag Bago Integrated Solar Farmers Association o kon BESPA sa Purok Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Benedicto sining aga, no? Timayo maning proyekto sang productive use of renewable energy o kon pure, no? Isa manika mayo kag fourth pilot project sang EU ASIP in coordination sang DOA kag sang first EU ASIP project nga gin-install diri sa Visayas nga naga-target sa pagsuporta sa government efforts sang iban nga solusyon padulong sa
ikaayo sa akses sang elektrisidad, integrating renewable energy on and off grid kag pag-promote sang energy efficiency mga kaaksyon, no? Di ginpatigayon ang ining programa kaina sang aga mga kaaksyon, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 1:23 ang aton oras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Nasa tamang serbisyo. Mayo lang nga pagpamati kay Joan Mill nga nagpamati dira sa Victorina Heights. Mayo lang nga pag-monitor Joan Mill kag kay Merna David. Mayo lang nga pagpamati sa kay Merna David dira sa Patikwi, Hinigaran, Negros Occidental. Ayos, sige, sa mga kaksontang mga bago lang nagkabukas ang inyo sining mga monitoring set kay Rochelle Polincio Susana, may lang nga pagpamati dira sa Barangay Pandanon DSB kag pamilya Barrioga. Salamat gida. Thank you gid. Ayos, sige. Buwas naman kita kinitanay mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa mga kaaksyon ta kag standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Salamat gid ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan. Aksyon no Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.